Manila Broadcasting Company. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:58. Maying gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Farming Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, mangonsiho kita sa lakat sang panahon. We have on the line Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maying gabi. Yes, maying gabi si mo Sir Bry, kag maying gabi man sa tanan tagpalamati sa sining istasyon. So, yaring atong lakat sang panahon, Hunyo 25, tuig 2020. Intertropical Convergence Zone o kon ITCC ang nag-apekto sa Mindanao. Ang Bicol Region, Mimaropa, Visayas, kag Mindanao, makaagom sa magalumon na kalangitan, kag inipugapdan sang laptang pagtupa sa ulan, pagpanaguo, pagpangilat, dala sang Intertropical Convergence Zone. Ang Metro Manila, kag ibang nga bahin sa pungsod Pilipinas, makaagom naman sa kasarangan tubtob magulugal umo na kalangitan, kag inipugapdan sang naligwing nga pagtupa sang ulan, dala sang localized thunderstorm. Negros Occidental, likit na syudad sang Bacolod, makaagom man sa magalumo na kalangitan, kag inipugapdan sang laptang pagtupa sang ulan. Sarangan tubtob may umalagi nga pagmulamadis nga huyop sang hangin, nagikan sa nasilangan tubtob pabaylo-baylo nga huyop sang hangin, ang nag-impluensya sa bugsan sang probinsya. Ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan tubtob makanay-kanay. Sir Bry. Dotawhay wala sa mga LPA, sir, no? Makitaan? Sa subong Sir Bry, wala kita sa nakita nga mga low pressure, no? May ara gid man pero sa gwa sang aton nga par, kag sa babaw sang aton nga area sang Pilipinas, sa mga China, may ara to Japan, may ara man. I see. Sa aton diriya wala approaching, pero ari sa may Australia dampi. I see. Pero sa mo nga binulan, sir, so far do may ara giniya nagagwa nga mga bagyo, may sir, ara no? ginaya, Sir Bry, kay tungod nga muna siling naton nga tingula na, kag basta damo ang mga galom nga naga-approach sa dako ang mga chance nga mga develop ining ginatawag naton nga tropical depression o kon low pressure. I see. Sir Dave, salamat sa mga time. Good evening. Mabuhay ka, sir. Thank you man, Sir Bry, kag may gabi si Mr. Yes, sir. Una sa balita. Una sa aksyon. Makanay-kanay nga ton sinay palibot, puwerte naman ang ugtas kini sang iban nga gahila lang lawas sa kainiton. Puwertiton nga pa ang ban mo, no? Sige lang nga, anong tanay kayo man ang sitwasyon na tan importante nga maayo ang plastada. Sa mga utod na ton nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes pa naman ang tanan, before kita formally mag-umpisa sa aton gid pagpangalagad, gina-invite ta kamo, minutos lang niya nga pagpangamoyo sa gihapon kontra sa kay COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19.
nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subuman ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulit sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:04 na sa aton sini nga pagpangalagad. Sumo nga adlaw, yari kita sa Webes. Ari na kita sa Hunyo 25, 2020. Ang inyo sini nga mga ido ha, basi malimtan nyo pagdamog sa gabi kag mag-wild ini, kinanglan pa kanon tagid. Kag bantayin ba mga ido nyo, kay kung kisa, galing mga Robbery Group Action Oliver, may dalas lang ang pagkaon para hiluan ng ido nyo, no? Para hindi nakataghol bla kung gusto nyo na sudlo ng inyo sining puluyan. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radyo Bacolod 684. Nga pwede yung batian ang tanan yung sa Public Affairs Program via Facebook Live. Da pwede yung click, share, kag like sa mga kaksyon. Mayaraman kita sa web bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow na Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga text turn naton dira, no? Yaring numero 0938225517. Sa mga nagalantaw live, Sinimat Tinion, kadto lang kamo dira sa comment section. Kagibili ng inyong sininga mga minsay kay basahon tana sa malambutan naton karon. Ang hindi malabutan, pasensya lang. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9, ang takna sininga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba nga balita sininga adlaw? Pila ka mga police o na Philippine Coast Guard dito sa area sang Escalante. Hugot nga nagabantay sining pagpatuman man nga pagban o pagdumili sa mga mga LSI nga gikan sa Cebu nga magpadulong diri sa probinsya sang Negros Occidental. Dapat lang, samtang didto ya sa syudad sang San Carlos, Action Oliver, pinang-akigan sang alkalde, ang mga LSI sa ila sining quarantine facility, matapos nga pinangguba nila ang comfort room. Way labot nga pangguba sila allegedly, ang iba nagsululuyo pa sa sulod sang quarantine facility. Aksyon Firing Line. Porting kaakig sang alkalde nila si Mayor Rene Gostilo. Non-interview ko sining hapon, try ko lang ma-replay ni Kron, kabay pa nga ma-replay naton. Pero man ang pinaka-point niya sa mga tuntogid, ginbuligan na sila sang gobyerno, daw ginkuha na to do dala tumboy na to eh. Siya ginbuligan na sang gobyerno, gin-check ng ila sining kaugalingon, bangod sining COVID-19,
nagpangguba pa sila iya sang mga kagamitan sa facility plus nga nagsululuyop pagidya suno sa ginaligar nga report. Sa iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad ang Pro 6 ang Police Regional Office 6 nagapahanomdom karon sa kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental and even diri sa Bacolod nga maghalong gid sining sunod-sunod kapag pangluthang sang kapulisan. No? Si Police Colonel Romy Palge, ang NOCPO officer in charge, nagpahanomdom ang subong sa kapulisan man nga maghalong gid. Kaya tidwa na kapulis sa NOCPO nga pinanglutang di boy nasla kay why nagkalamatay. Action firing line. Samtang pagkakasuhan or kaso yang robbery with homicide ang atubangon gid ni Francisco Ipugon. Amo ni siya nadakpan dito sa Banwasang Kawayan nga allegedly pinuno sang Ipugon criminal o crime organized criminal group sa probinsya. Amo ni ginatudlo nga kuno among may ara sang responsable sa pagsulod sang puloy-an sang Belgian national nga ginpatay pa no kag ginkawatan dira sa Villa Anghila, Barangay Villamonte nagligad nga semana. Positibo nga gintudlo ini siya suno sa report nga nakuha sa Action Radio from Bacolod City Police Office. Ang witness nagkilala gid sa kay Francisco nga ti siya giniyo amo gini nagsulod sa puloy-an sang Belgian national. Action firing line. Sige, balikan ta na karon makaksyon kagang iban nga balita subong nga gabi sa unahon ko na karon ng Barangay Banago nung dumanyo to sang Tuesday night nga gin-interview ko si Barangay Kapitan Ricky Mijares sa nag-viral kag nag-kontrobersyal nga 232,000 pesos nga ginpain nga pundo para kontani ini nga ipakaon sa mga volunteers sa pagpanagtag sang SAP sa sulod sang 3 adlaw. Tidamo ginto ang ginag-irihis 232,000 ipakaon lang sa mga volunteers. May lang may kagawad iya nga nagpanikasog nga ginpost sa social media, nag-viral, nag-trending ini, nagwa sa Action Radio. Pagkatapos daw indigit amo, subong nga hapon nagpatigayon sang emergency session ang Banago, ang 232,000 Action Oliver ginhimo na lang nga si 10,000. Action firing line. Kadako sang pagnubo no. Pwede man lang galingang si Kapitan sang Liga na gabi doon di pa sa magsugid sa stomach ko man ang mga tun-anya pa kuno igumurahon. Sunod sa report Lunes gali ito yan na aprubahan na to. Unsa man na dong? Action firing line. Sige, sa iban nga balita mag-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad, siyam ya kakaso sang COVID-19 sa Negros Occidental nagdugang naman sa subong nga adlaw ho, kag isa diri sa Bacolod. Pulo tala diri sa aton kahapon 21 pagid iya. Action firing line. Samtang ang NPC wala pa sa napilian nga magabulos kay Danding Kuangko. Ang nagtaliwan iya nga tatay-tatay sa Nationalist People's Coalition nga political party mag-aksyon diri sa Pungsod, Pilipinas. CEO sang San Miguel kagiban pang negosyo. So gapangita sila subong ko sino ibulos, no? Anyway, sige lang taon tanig ko na. Duga detalye sini. Action Brian Morden. Action firing line. Mahintok-hintok lang ko itong balita sa nasyonal. No? Si Senador Juan Ponce, o Senador Juan Subire, nalipay nga ginaktuhan kag ginaprubahan ang Republic Act 11476 o ginatawag ining GMRC o Values Education Act. Mga kaksyon sa rin, ini ang igabalik na sa aton siring mga pagtudlo sa bulutuan. Dumduman last 2013, gin-dissolve ining GMRC mga kaksyon pagsulod sang K-12 iya nga programa sang Department of Education. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon sa national, according to DepEd, naglabot na sa 14,284,441 ang mga enrollees o kung nakapa-enroll na since June 1 until kahapon June 24. Around the Philippines mga kaksyon. Tilayo-layo pa man kay Agosto 24 pa man ang pagbukas ng klase ang aton silidan nga mga estudyante di damo-damo man mo sa bugos nga Pilipinas. So, ang nagpa-enroll diri sa pampubliko nga bulutuan, naglabot iya sa 13,743,091. Samtang sa pribado naman iya,
naglabot sa 529,995. Kadamo sa mga halin sa pribado nga nagsalalay-lo anay for the meantime sa pampubliko nga mga buluthuan. Kung ano mga rasones ti way kita gid ideya. Action firing line. Samtang aring makolokad laman ni nga balita kay according iya sa Popcom Executive Director nga si Juan Antonio Ferrer o Conperes III, ila sini na project kag nakit-an subong Action Oliver nga by 2021 may 2 ka milyon nga bag-o ibunag nga mga kabataan. Action firing line. 2 milyon ti kadamo no. Siya maga-increase sang 214,000 ang kada tuig. Anong rason? According iya sa UP, University of the Philippines Population Institute kag United Nations Populations Fund o Population Fund, 1.7 million ang makita-kita nila or last 2018 ang bata nga nagginawa sa kalibutan Action Oliver. Subong na project nila bangod sining pandemya nga 600,000 ka mga babayi ang wala mahatagan sang kontraseptibo bla. No, binusong ko nun 2 million ang magwa Action Oliver. Action firing line. Yung ka. Imagine mo 600,000 ka mga babae wala mahatagan sa mga pills bla, mga contraceptives na bla. Siya sigurado ni sila nga nag-sex gining mga bayi ni sa mga bana nila sa panahon sa COVID-19. Ila pagtuon man lang actually mo isa do mga kayuho matanami man nga balita po no. Abalya, siya kung magbulusong ni 600,000 ka mga babae na mga 2 milyones kabataan magululuwa sa 2021 Action Olivero. Action firing line. So nagligad to, nag-viral man nga mga joke social media sa damo gid magbulusong sining pandemya nga ini, no? Ang lain pagidri kay may nakit-an man sila nga tuman kadamo posible sa mga teenager Action Oliver nga magbinusong man bangod sining lockdown nga ini. Nga magbinusong kay way gani kalaga, magbinusong basi isa la ni gurong survey niya. Action firing line. Alangan una yun isla sa mga girikanan lada ko isla kagwa sa balay nila. Diri naglibog ulo ko ni. Di pa lockdown. Bawal lumabas kung si Kim Cho pa, no? Pero kung lubagon mong batas, di pwede ka na kagawas, no? Pwede ka na lumabas. Ay, gintadlong mong ila batas. Si Kim Cho na iya nga kanta, ha? So, ti paano ni maglulusong mga teenager nga hindi pwede kagwa? Langan pa si Bangdan, taning mga amay nila kag mga utod ang muna gano sa ila. Action firing line. Hindi, igro mo basi isa lago rin projection yun i-check nyo. Pero ining 600,000 yung mga kababainhan, ini may posible ni. Kiti unay ganing bana mo. Mga social distancing action ilray, di naman naman practice load balay, di ba? Tsakto to mga bana kagasawa. Hindi kami pwede kang kasanay motor, ti sa balay gani sanay lang kami. Action firing line. Pati lang tawon ta niya. Kung mga 2 million maginuwa. Sa Pilipinas lang niya ha. Way nilabot yang dito sa iban pagid nga pungsod, no? Kung pila man to ka milyon yang ilaya. Damo to kalamatay, lapit to nga as milyon na subong pero madugang 2 milyones man. Action firing line. Ay nano, sige. Payuho mo lang nga balita, no? Sa buong gabi, mga kaaksyon, ginpalayag sang Pilipinas, aring kululbaan, kaya Pilipinas, sa buong may utang na nga $5.758 billion iya. Grabe nga utang, no? Kung isa sa una, kabati ko ni permi bata, gamay patabla. Siya ikaw, pilap lang edad mo, lingko 5 ka tuig. Siya subong, may utang ka na. Action firing line. Libog manolo ko utang, way gini ko balo ko ng mga utang. May utang na ko, galing bot sa lingon nila, may utang na kita sa Pilipinas, lakip kita nga magbayad sa realidad din na. Pero ining 5.8 o kon 5.7 billion US dollars mga kaaksyon, utangon ini sa Asian Development Bank, World Bank, kag Asian Infrastructure Investment Bank mga kaaksyon. Ini pundo ini para sa COVID-19. Pero ay pa man makuha gani kay damo pa proseso sa Action firing line. Di kundi mangutang ang Pilipinas, way gitaya gastuhon, ti base magkalagot man kita. May kon barangay Banago lang kay porte da yung isa lang kakahit, ara dayon mo. Action firing line. Pero ari porting nagwa nga survey sang aton sini nga DOH mga kaaksyon. Ang anom tanan ka ginakabig yung mga hot spots nga lugar sining COVID-19 sa sini nga mga tiniyon.
maghambal kita hotspots kundi daw ka grabe ang igo ni COVID-19, no? Ang akon nga pagtansya sa nagliligad to nga mga binulan, amo ti ang mga lugar sa Luzon nga ti ang sentro dito mo. But today, according iya sa DOH, ang ining anom ka mga lugar Action Oliver, diri pa niya sa Region 7, no? Sa Western Visayas. Ano nga mga lugar? Ba number 1 gido, ang lugar sang Cebu City, mga kaksyon. Tinidtogin man subong grabe mo. Cebu Province, ang Ormoc City, Southern Leyte, Leyte kag Samar. Ti sa Region 7 kita nandito sa Ilon. Unsa naman yung lugar diha? Action firing line. Nga may tabo sila tuman, daw ka late na ni sila gani mo. Di ba si naging matuod gibla nga medyo tigasin ang mga bagulis sa aton nga mga utod to nga mga taga Region 7. Di mo ning resulta, may lang gani kay ang area sang Oriental Negros nagtabid diri sa Negros Occidental nga daw na-adapt nila kung paano kita mag-stricto sa mga utod naton. Ang Oriental Negros sa part sang Region 7, pero wala sila nalakip sining anom tanan ka mga hotspots according to DOH, mga kaksyon. Action firing line. Today, kadamo sa mga katapo sang Special Armed Forces nga to nasubong sa Cebu, plus ang miyembro sang Philippine National Police. Pinang padala to sila agud ma-address subong ang problema sang Cebu kay nga do hindi magpalamati tawo to. Action firing line. Di pinadalaan sila sa madamo nga puliso para lang gid nga ti mabuligan to sila. Baw kabay pa nga ma-stop na ini, no? Klarohon ta lang gid padala ini mga pulis kag army sa Cebu, hindi kay maggira to sila kun ano nga gira, kundi ini sila magapatuman sang katawhayan to protect gani mo kag serve and protect gani mo, hindi kay puro gira lang utok ta kita army kag pulis gira dayon. Action firing line. Hindi, katawhayan actually ilang ining gira daw wala din na part gani sa pagtuon nila mo. Ang akon din na basahan diya sila ya, hindi ya mangita kontra, depensa kag subong man protehiran kag serbihan ang Pilipino. Action Brian Morden. Action firing line. As of today, ang positive na sining coronavirus o kon mga cases diri sa aton sa Pilipinas naglambot na sa 33,069. Ang naka-recover diri 8,910 kag ang napatay na naman sa 1,212. Sa Bugos iyang kalibutan, mga kaksyon, ang sa Bugos nga kalibutan sa sining nga mga tiniyon may ara na sang 9,555,747 ang positibo. Ang naka-recover diri is 5,196,570. Pero ang patay ahay kulang na lang pila ka tiklod niyo kag bagtunga as milyon. Ang patay Action El Rey 485,000 da 573 sa Bugos nga kalibutan, o Lord. Action firing line. Pwerte na ning daghana mag-inamos sini, no? Ang nagapanguna sa gihapon, of course, do di mo na giniya malubag ni USA, mayara sang 124,282. And nagdugang subong ang ila sining may lang kay nagwa subong ho, patay nila to subong adlaw, isa kabilog Action Oliver. May kay isa lang no, do ay nagdamo no? Kag may bag-o sila nga 159 nga kaso. Dito nag-amat-amat man jutay ginagkalabatay sila, no? Nagasunod sila diri amo ang Brazil, mga kaksyon, nga may 53,874. Wala sila patay subong adlaw. Bao salamat gid. Daway na kabay pa nga way tani buwas way naging patay bala, no? And nagasunod diri mga kaksyon sa kadamuon sang nagkalamatay amo iya ang pungsod naman sang UK nga may 43,081. Wala sila patay subong adlaw. Way nadungagan subong adlaw. Do kanami nga balita, no? And ginasundan man diri mga kaksyon sang Saudi Arabia o kon France nga mayara sang 29,731. Wala man patay subong adlaw. Guro may mga vaccine na guro dito, ano? Doy pagita kabasa kung may vaccine na gid sigurado or basi naamat-amat gid man nila ni kuana contain dito sa ila ining si COVID-19. Salamat gid. 7:21 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Morden. Action firing line. Dire kita sa lokal. Nagin kagabi o kon last Tuesday night,
Una nga na interview sa Action Radio Bacolod si Barangay Kapitan Ricky Mijares. Bangod pagsikat sining 232,000 nga balor sang pundo o kon ginalokar nga pundo sang Barangay Banago para iya sa ila sini nga pagdistribuer sang social amelioration cash sa sulod iya sang 3 kaadlaw mga kaaksyon. Gusto ko lang iplastar liwat according iya diri sa Office of the Barangay sa Barangay Banago nga may ara sang 192 tanan ka mga participants o kon palakanon, no, pinakahapos dira palakanon. So nag-alokar sila sang 232,050 para sa 3 kaadlaw nga pamahaw, panyaga, snacks pagid paghapon, upod sining mga nasambit iya nga manog kaon. Tsakto man manog siyempre pakaon, manog kaon, no? So nagsikat ini kay may mga lechon diri duwak bilog, tag 5,000 nga lechon, may mga prutas, may dagol pas lang nga coke diri, bottled water, mga paper plate, mga styro cups nila, mga spoon and fork nila, ano pa, face mask, gloves, kag alcohol, thermal scanner pa, other supplies, LPG, bugas, service fee nila, kag ang mga snacks pag nila nga ibandri. Ari na kadlawan ko kay do ka mahal gini sang kada packs nila tag pila ni ka 300 may ari di 3 days no nga lunch nila 350 packs ini for 3 days maybe ini no. Pero ti do ka dako gid bla. Gin question ini kag may duha ka mga kagawad nga amo iya ang ini manasin kontra. Actually hindi man kontra, gina-correct lang nila kag gina-check nila kung amo ginibla dapat gastuhon ta. Kagabi nagpadulong diri sa Action Radio Bacolod si Barangay Kagawad Arlo Acevedo Jr. or the third maybe sigura no. Kag nagpa-interview live diri kay Action Artay Hope nga nag-uyat sa Action Firing Line. And na-discuss ya taran-taran ini kung paano. But this afternoon, may update, may mag-o nga development, may update pagid ini. Kay ang 232,000, nagnubo na lang ini sa 70,000 mga kaaksyon. Nagpatawag sang emergency iyang sesyon si Barangay Kapitan Ricky Mijares, kag na hilusugtan nga amos ni. Ano pagid balang iban nga nagkalahinabo? Na ano pagid balang tido kadako sa nabuhi no? 160 plus thousand ang na-save sang barangay. Actually, sang gabi, ito nga naging takol na ito pambal sa mga tao sa kadamo, sa mga ginagutom, kag ginalatok ang kalimutaw sang kagutumon pagkatapos, way mahatagan sang kakulangan sila puloyan, karon magasto lang tiya sang amosinik dako abi. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Barangay Kagawad, Arlo Acevedo. Sir, good evening. Narigid lang. Barangay Kagawad. May gabi. Si Action Brian Brian. Sige. Action Radio Bacolod. Kagawad, welcome to Action Firing Line. Anong pinaka-latest sining sesyon kay na? Actually, kagapon, mga hapon, nag-text ang amon barangay secretary na may emergency session sa kagina alas 2. Mm-hmm. So, nagtawagan na kami kagaw GC, nagkanto kami ito, medyo nalit-lit kami gamay. Mm-hmm. Pagkapato namon, nag-discuss na sila sa nilang adjustment, ang reduce ang total, from 232,000, mayroon na sila adjustment na 70,840. So, pang-usisa ko, wala na mga litson, pasayan, mga kamalangan na hindi na dapat pag-ibutang kay para sa tiyon sa pandemic. Ang pumuluyo, gatangla sa city, sa barangay, sa mga relief goods, di kitaya sa barangay mag-stock distribution niya ang pagkaon sosyal. Hindi, bando ka man Action Brian. Okay. Nalipay ko kay in-adjust si Kap, to reduce siya. Isinig ko pwede man lang galing ni Kap.
gin-suggest ko galing Action Brian, kagabi nga Jollibee na lang. So, nakipot ko nga gin-Jollibee Manila. Kumbaga kada kaon, bakal na lang iya, inang luto na daan. Mahat-mahat ko, 54 ka participants from 192, ni-reduce nila sa 54. So, ang 54 na, may isa ka lunch, may isa ka snack sa hapon. So, tingnan na magina Action Brian, ipakanon ang participant. Nag-servisyo man sila mo. So, ginsuma to sa treasurer, mag-54 ka bilog, may lunch, snacks. Ang lunch ni siyempre, may rice, may chicken joy, kag may soft drinks. Luway na ito ang bottle water, in-erase na ito nila. So, ang snacks naman, hamburger man na, soft drinks. At least, kahit ano, may... So, ining mga lechon, prutas, prutas, wala na ni, kalechon. Wala na. Yung pang po sila, wala na. Wala na. Ining mga LPG nga ini, mga bugas, kiti bakal naman lang kamuluto daan. So, food pack na lang tidala na bugas ka, sudan ka, may soft drinks na. Okay, sige. So, 54 na lang, hindi magkulang ini, kay una nga propose, 392 tanan ka mga participants mo. Amo na gani nga Action Brian, kung gusto mo na gali na i-reduce, pwede. Ang inbutang nila kagina is 20 ka cashier, ulo ka DSSD, kag 24 ka pulis. Yung nagwan ko ang 24 ka pulis, pwede na niya ang 24, hindi lang 60. Kaya 60 daw. Daw may kuha na nakaroon, daw may gira na nakaroon. Gira. 60 ka pulis. Gira naman. Giras kaon. Ano man lang ang subdistribution, mag-supervise man lang ang mga pulis, imbuta mo, 60 ka bilog. Gani man, ano? May mga tanod man kita, no? May mga volunteers man kita dirang iban. May arama kami sa tanod. Pero hindi na siya 3 days, 2 days na lang? 2 days na lang, kasi ang first sub-distribution is isa lang to kabinyo. Banago, church, dimutang, i-suggest nila nga iduwaon para ma-reduce ang naglaw, may na lang 2 days. So, ginbutang ilang isa sa Lacson Nationalized School. Kasi medyo ang ibang tong area, ang San Patricio chapter, medyo babaw. Kung gusto nila Lacson walking distance, pwede nila malakat ang Lacson Nationalized School, hindi na sila mag-visit. Okay. So magambal kita 232,000, meaning may dako nga pundo, may ayra nga dako ang Banago, sir, kung nadayon gid man eh? Amo na ganing Action, Brian, natin nga nalipay ko kay nakasave ang barangay Banago sang 161,210. Kasi sa Dugon, pwede ta pa na magamit sa mga importante nga bagay dito sa barangay Banago. Like, sa Gisyo to gani, ilugang ka sinasasistan sa duwa ka purok ng ilog limulis, awat pa na sila kasi hindi pa na pwede nga limulis sila masaylo sa isa ka lugar, why sila gastuhon, mga material kaya hindi pa na pwede da. Sa amuman na isa-suggest ko na nga ilugang na sa relief goods, pangatag sa mga pumuluyo nga distribute sa barangay, pag-impart sa barangay. So nagligad nga nag-ECQ, GCQ, kita nga medyo stricto katama ang pagwa sa pumuluyo. Ano? Wala may gareklamo nga taga Banago da nga wala ka baton food packs? Ano, may araman? Hindi, balo ka Action Brian, hindi ka na ma-aware nga tanan ma-accommodate sa barangay. Kasi sila na daan ang household sa barangay Banago do lapit 6,000. Ang budget pala binabanta-banta man. Galing isagi na ang plano ni Kap, ginapaunay ang DCSD panghatag. Ang hindi ma-accommodate sa DCSD, binasalo sa barangay. I see. So, wala kita sa Action Brian, madilid ang yes ang DCSD. Ang food pack sa barangay, gadilid man, ara lang sa barangay, nag-standby. Piling naman gani, hindi na nagkita pa sa DCSD sa padugayan. Ihatag na lang, may kaso kung magdubli ang pansang pumuloy, ang importante, ma-sustainer ang ila pang kapinsapin na doon. Kaya ara, ito sa pandemya. Pakto gini na, no?
So tidak ko ini nga development para dira sa taga Banago, bangod nga naka-save ka mo sang 161 something point something ano nga pundo way matigayon natong 232,000. Anyways, way man ano man tadi guro ga kontra ang pumuloyo guro ila guro ti transparency manang kag guro ang matutuod ang galastuhan bla. Amo na action Brian pag post ko damo no na ko nga post sa amount damo react kasi amo gid nga kantidad tapos chimpo pa sa coronavirus pandemic ang tao gatangla kasi why no work no pay. So pag post ko ginasang hapon nang iyo gilang Diyos pasalamat sila. Kadamo ang positive naman hindi man para sa akong action Brian ang ginimo para misang pumuloyo kaya gusto kong parta magasto sa sakto nga pamaagi sa pag-iwaldason lang ito people's money hindi na sa gobyerno hindi manyamon Ostora isa pa ka action Brian ang napunto ko sa first tranche nakapagawa na sila 150,000 na gaan sa first tranche sa pagkaon to. Okay. So, Pila ka days to ya? Pila ka days? 3 days. 3 days. 3 days sa kay Sharon to Cabinyo. Sa charges ko sa council sa committee sa finance na i-liquidate na kay tinanlan magiging liquidation na magasto ka sa people's money sa barangay. So meaning ining 150,000 sang first nga wave to sang pagpangatag way pa ni ma-liquidate until today. Way pa. Wala pa according kay dito sa wala pa. Basi siguro action Brian kay salamat din ibang document na may lang gawa digin post mo kay kun wala dayo pa na to tuloy-tuloy na to ang 232. San og gini ari gusto ko lang balang san og gini na aprobahan gili ang 232,000 ni How? Nagpa-emergency nagpa-special session si TAP sa June 20 Lunes, oo. Oo, kaya ang June 20, I think June 22, Lunes June 22. Kaya ang tano sa thesis day, ang second tranche, ang schedule is 23. Okay. Kaya kaso lang, last 2 minutes pagkagabi, postpone to, yung cancel, yung postpone. Ang amon to yung nga kuhan nga budget proposal nila, at least yapon. Pero, post ko to, kaya kita ko bilang nga daw hindi na mo. Okay. Mga litsyon, kakuan. So meaning, sang Lunes to nga nag-emergency, magkamo session, ni natamda na ni Barangay Kapitan ang ining proposal. Kagawad? Balikan ta sa Kagawad, be? Action Firing Line. Balikan ta sa Kagawad, abi kay ti okay gini ka balita for Barangay Banago kagang iban man dray no kung may aramada sa mga proposal abi nga sobra pwede gid reklamo. Kagawad, before ka nadula na mangkot ko kung sa Lunes pa lang nag-emergency ka mo natamda na ni gali ni Kapitan Mijares gali ang proposal nga ini nakita niya na ni tanan kay siyempre nag-session ka mo gani. Siya mas possibility kiti asa barangay treasurer hindi ka man matumato ka lang dahil mo isang budget proposal without knowing sa barangay ka captain kaya ma-react ng kapitan niya kung magmatumato ka lang kaya kung natang hero yung imuon na kitang mapana sa kapitan igo ginasa kung ano. Siyempre kung ga-discuss ka mo upod kay kapitan sang sesyon nga to natamda niya gining papel nga ini sa lamisa nyo da. Sigurado, para sa akin doon sa possibility gina. Okay. Siya may pagkakita sugod ng session, gina-tackle na naguro nila yan. Kag ikaw gani mismo nakalitrato pa, no? So, hindi pwedeng way kabalos kapitan sang Lunes. Hindi ko pwede. Pero okay, interview ko isang Martes ang gabi, ang bal niya, siya doon ay pakukita, sinatunaan ko anay. Pero okay na niya. Sorry sa action Brian. Okay lang. Sa first tranche, amo man to ang ginhimo nila. Nagtuloy-tuloy man to gani. Galing why ko to during that time, why ko to na picture na post sa Facebook. Ito ang nakita ko medyo kung saan pa bilang dumatulon-tulon pang ang fish ang kwan ang amount. So pagkita ko na sa second tranche kulang pa kuno to. Doon ko nag-react. May mga bugas pa sa barangay hall na ma-purchase pag sila 3 kasako kakadamo pa to bugas sa barangay hall nga pwede magamit. I see. Sige. Amo malana, anong gusto mo ipalabot tonight sa taga Barangay Banago? Kagawad, go ahead.
Kag kay kapitan mismo, kag kay kapitan mismo, Oo. kag makapdanan mo da. Go ahead, Kap. Kagawa. Una sa na yung pumyo sa Barangay Banago. May gabi siya sa ginahimo ko ni hindi ni para personal interest. Ginahimo ko ni para ma-update ka mo kung ano sa sila ang gagwa ang kwarta sa barangay. Kaya people's money ini public document ini kaya may people's money involved. May right di ka mo ni makabalo. Sa barangay council titagina daw session kami may isa to nag-emotional nagagambal pasensya nyo lang po sorry gid kasi kung nagkonforme man ako sang amount na magwa why di niya matabo galiti hindi ko ya konforme. Okay. So Sa madami dito sa may kay kapitan Abe, may gusto kay palabot kay kapitan? amo na ka pa bali pinambala mo na so nangihilaw dito ito sa una kunwari sama lang kami ni kaya partido mo kung Mayo ang pamalakat niya suportaran din namon kasi may nakita kami nga daw hindi amo so may mga ka kontra siya ginatapna mo lang naman pag ginambalan nga kung pwede mo lang maluwaton kasi kasi di sigigid so daw hindi pwede nga kabayan lang. Okay. So mo lang nasubong ginahimo naman kagawa di hindi niya mo na personal interest. Solito naman ka why ka may politika para ni sa pumuluyo ya ang ginahimo naman good governance and transparency anti-corruption kami ya. Aha. Sige, with that kagawad Arlo kabay pa nga mag-goods na kamo na ni barangay kapitan nyo da kagiban nga kopdana na. Kag mapaluntad pagid ang katawhayan sa barangay Manago. Harmonia bala no bilang mga barangay officials. Kagawad Arlo, salamat gid. Sige. Salamat mga Action Brian, kaya at least naka-explain man ko sa ano natabo ang latest update sa barangay Banago. Sige. Mabuhay ka sir. Good evening. Thank you sir. Good luck. Yes sir. Action Brian Morden. Action Firing Line. Barangay Kagawad Arlo Acebido mag-action sa barangay Banago. Ti na reduce sa 70,000 ang 232,000. At imayo man pwede man lang may istoryahan man. Si Barangay Kapitan Mijares ko naga-monitor sa mo. Actually, nagatawag ko siya. Kiti mapasalamat man tayo sa iya. Nga siya mismo nakitaan niya nga ti indi. Kisang ligad tong Martes ang gabi. Siya mismo gambal galingo. Siya mo siya nano do kasulubra man ito, no? 232,000 sa daw hindi naman ni husto siya. Itunan ko ni Action Brian, no? Tigin tunan gini Kapitan. Halin sang Martes abis ang gabi. Hasta kahapon. Hasta naghilisugot subong. Kag nakita nila nga aring mas pinaka-okay yung adalan agyanta 70,000 pesos. Tikon wa inigin manduan man ni Kapitan hindi man mag-inamo siya. Action Firing Line. Good luck sa mga taga-barangay Banago mga kaksyon sa inyo sila pagpanagtag sang SAP, no? Ipatuman lang ang face mask dira kag social physical distancing and ang pagasto nyo sa 70,000 goods na niya for 2 days, no? Hindi lang ta magpabungga tudo-tudo kay ari ta subong sa panahon sang pirigadoged. Action Brian Morden. Action Firing Line. Korte nga mga reaction sa mga utod that padalagano nila kapitan niya si Acebido yaw sa barangay Banago. Korte yan, no? Sige, anong tanagan kaya mo sila? Ang bang isa ba sa kunway makitaan bulasot gina. Action Firing Line. La City 40 Action Radio Philippine Standard Time. Wala nga bolyada sa aton sa pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 ang food supplement para sa aton sa kalawasan o kung lawas para mapalayo sa naman nga size ang balatian. Action Firing Line. May araman sila sang Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Pinakaunang kape nga mayroon sang Vitamin D3. Initaran makabuligid sa ikaayong lawas. Produkto sang Life Extension Philippines sa linsiban nga pungsod gidra diri sa aton kag sa Bacolod nahimutang diri sa may GA Stephen Balding Lacson Street at ubang o kun onhan niya diri moning Burgos Lacson Streets para sa inyo sa Kapusan. Libreng consultation sa mga medical doctors, mga kaksyon. Mabakal man ni sa mga butika, no? Gayohom ko kay mga reactions ba sa mga nagalantaw sa aton live sa Matinion. Makayuhom ka man sa mga komento nila mo. Action Firing Line. Pagbalik ko karon, unahon ko si Action Eric Magbanwa. Kay ini lang pagpasaka na kaso
sa ginakabig leaders ang ipogon na organized criminal nga grupo, no? Ginatudlo responsable sa pagsulod patay sining Belgian national diri sa syudad sang Bacolod, mga kaksyon. Ti makabig na bala nato nining close case now or solved na ining nasambit iyang kaso. Ining hibaloon ta sa aton sa pagpangalaga dira lang kamo, balik pa kami. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon.
Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard Time, la 7:53 na. Garantes pa naman tanan, gina-endorso naton sa inyo mga kaksyon, ining Zanton Plus Herbal Capsule. Liyo kabisin nyo hikap-hikap, ana isang lawas sa dabi, na? Alin sa kilid, sa likod nyo dira, sa inyo sining sa mga ginikana naton, mga kababinhan naton, ang ilang sining liog, basta may gwitter kamuda, basta may mga cyst kamuda kung iban pa. No? Arin ang Zanton Plus Herbal Capsule, kini siya mga kaksyon, makabulig iya, no? Makapakupo sina mga hulubag diri kay ini puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ginapakupos niya ang mga nagahulubag nga parte dira sang inyo sini nga lawas. Ang Zanton Plus Herbal Capsule napamatud-an na ini sa mga siyentipiko na nga makabulig gini dula sa mga arthritis dira, prostate problem, may heart enlargement, ikaw, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa mga kaksyon. That's why gina-endorso ginaton sa inyo para sa garantisado nga may alibyo, amo na ini ang Zanton Plus Herbal Capsule. Action Firing Line. Maying gabi lang kay Mr. Romo Pasaporte. Naga-monitor sa Rimatinion. Araman si Sir Dennis Richard Tibor Roma. Naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Si Andrea Amanda Jaime. Araman si Girly Sumugat. Naga-monitor man si John Tan Villalon. Mga solid nislang Action Radio listener. Felix Magtulis Villatora. Awalnya, good evening, Action Bry, watching now here sa Pontevedra, Negros Occidental. Salamat. Araman si Ray John. Okay, nabasa ko na. Sa Purisima, Manapla. Renato Dauba. Evening man. O kon si Madam Torres, watching from Barangay Maaw, Bago City. Continue spreading the truth. Salamat, kid. Si Nels Season. Good evening, Action Bry. Tisan ogid ang second Transouth. Taga Banago. Meet lang ni Kagawad. May panabalaan pero maabot siya. May dalang bakolod eh. Si Zandra Solas, naga-monitor man sa Makati City. Zyron Malunes, naga-monitor man. Thank you, good. Alma Lopez, naga-kadlaw sang isyo parte sa Barangay Banago. Action Firing Line. Si Maya Estrabon, naga-monitor sa Barangay Alihis. Si J. Nan Araman, nakayuhuman. Bernard Santilian, good evening, Action Bry. Naga-monitor kami sa imo subong Action Bry. Totong 4, Barangay Felisa. Action Brian, grabe di subong baho sang sapa sa Purok Totong 4. Kipot sa Taytay. Kipot Action Bry. Gali, nga aman. Si Mary Ann Fortaliza naman niya. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami di sa Rina Heights, especially sa Fortaliza family, Mendoza, Hoistna family. Stay safe, everyone. Salamat. Alonan Suset naka-monitor man. Si Grace Smith and Cousins. Good evening, Idol Brian, watching live sa Manvel Royal Subdivision. Stay lang gid, safe, Idol Brian. Salamat dira sa inyo. Ginan Alams na. Good job kagawa da si Bedo. Kadamo naga thumbs up subong kay Kwan kay kagawa da si Bedo. Rebecca Bolivar. Good evening, Action Bry. Good evening man sa nagapamati sa Silay. Kagapi birthday sa kay John Paul Bolivar subong. Jimmy Amelia naga-monitor man, watching here, Himamaylan City, pihak sang maulanon nga panahon.
Si ano ganin na mo ito, si Toto Archie Ray Alipalo ho. Oh, amal niya. Alopilanson lang kag linugaw goods na nga pamahaw. Action Firing Line. Unahon ko this time sa Action Eric Magbanwa, no? Ining panibago nga update sa pagpatay sining Belgian national kapag sulod sa iya sining puluyan. May mga updates sa Matinian. Police reports. Action Eric, good evening. Tambay, ginagabigining breakthrough sa kaso sa sining pagsaka sa balay at the same time pagpatay man sa tagiya sa balay nga si Carl Nolens, 67 anyos nga Belgian national, matapos nga ginkonfirmar sa kaina sa ukto sa Action Radio pagi sa kay Police Lieutenant Colonel Police Colonel Henry Biñas ang BCPO City Director kagin confirm kag positively identify sang testigo ang ining si Francisco Junjun Ipugon nga isa sa mga nagsulod kag may partisipasyon sa kamatayon sang sining Belgian National Action Brian. Ini matapos kagin patigayon ang police line-up sa kay Francisco Junjun Ipugon kag wala na napagduha-duha ang ila sining testigo nga isa siya sa mga nagsulod sa puloy-an sang sining napatay nga Belgian National nga si Carl Nolens Action Brian. Nausunod sa kay Police Colonel Henry Biñas ang BCPO City Director nga posible ipasaka nila ang kasong robbery with homicide kung hindi ini nga simana posible sa masunod ka simana kay ginatipon pa nila ang dugang mga ebidensya kag may ginapatigayon nga documentation ang ato sini kapulisan ang specialmente ang Special Task Force Investigation agin create ni Colonel Benyas agod nga mapasiguro nga hindi na makagawa ining ginakapig nga leader sang Ipugon criminal group nga si Francisco Junjun Ipugon Action Brian. Nakalapot ini sa tropangod ni Colonel Biñas patapos nga iningiri si Junjun Ipugon ang sadto may kaso man sa illegal drugs pero naka-jump bail ini matapos nga wala mag-attend sa hearing sang iya sining kaso Action Brian. That's why nga sila ni Biñas daw salig na lang ining mga grupo sa Ipugon. That's why nga ang ini papasaka nila sa kasong robbery with homicide kay pasiguro ni Biñas kay hindi na ini makagawa ining si Francisco Junjun Ipugon ang ginakapig leader. Action Eric? Yes. Gamay lang yun nga clarification, ano bing patimaan nga sang witness nga nakilala niya amo gini siya isa sa nagsulod dito Action Eric? Wala actually ginitali ni Biñas ang pag-identify sang ila testigo. Basta masyado kabakod ang testimonya sa ila sining testigo nga nagtudlo kay Francisco Junjun Ipugon nga isa sa mga nagsulod sang balay. Kung ano ang iya nga nanotisyahan kung ano ang iya na kuha nga pagraragway kay Francisco Junjun Ipugon ina mabalala na sa korte Action Brian. Kay baloka ang ining testigo isa ini sa nagpabakod man mo sa ebidensya sang pulis nga magtudlo kay Francisco Junjun Ipugon. Okay, mostly ginapamangkot mo no nadumduman mong iya sining buhok, iya mata, kung ano nga sitwasyon dira. May tattoo ba lang nakitaan mo? Yes, Action Brian. Wala inagin detalye ni Colonel Henry Biñas. Kaya blok kasi Biñas Action Brian, abogado man mo. Diba si kung gamiton sang abogado mas ang ulihi sa ni Francisco Junjun Ipugon ang mga anunsyo or pronouncements sa pagpositive identify sa sining testigo nga ara subong sila sining kustodiya. Magluwas kay Francisco Junjun Ipugon posible ang pakaisaya madalaman sa kaso kay according sa kay Colonel Biñas involved man sa kaso mo sa Belgian National mo. Wala pang gidetalye ni Biñas kung anong involvement sini basta malakip ini sa kaso nila nga papasaka nga robbery with homicide ining pakaisa ni Francisco Junjun Ipugon nga si Ariel Rivera Ipugon Action Brian. Amo na yung nadakpan dito sa syudad sang Silay. Ang nadakpan to sa Silay Action Brian iya to yung amay si Arnold Rivera alias Tutong Action Brian. Dalang kiti do ginatag man sa Japon nga may connection sa Ipugon group connection direct. At hindi man malipod kiti ang middle name si Ipugon man mo. Pero kaso to ni Arnold Rivera nagitakop to sa Silay kaso to yung pagpangawat. Pangawat to ya. Pangawat to ya. Pero ining si Ariel Rivera nga bata ni Arnold Rivera according kay Colonel Biñas at may ara gidya involvement sa sining pagsulod
sang balay ni Carl Nolens Action na Brian. Aha. Kag wailabot siniti nagapanawagan si Binya sa aton sini nga mga tagpalamati, especialmente sa mga nabilin pa nga mga ipughon group na mag-surrender na para sa ila sini nga safety action, Brian. Kaya pasiguro ni Colonel Binyas nga hindi maguntat ang aton sini kapulisan hasta nga hindi madakpan ang iban pagid nga mga nagkalabilin nga grupo sang ipugon diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Yan ang eksklusibong interview sa Action Radio kay Colonel Henry Binya sa kaso nga pagpatay sa sining Belgian National nga si Carl Nolens. Pina-finalize na natin ang dokumento para ipala natin sa kaso. Ang police line-up natin gina-identify positively sa mga witnesses si John Pugon aragid sa dito sa pagtabo sa krimen. May mga personalities pa amo na na-receive na itong information gin-identify man mismo sa mga witnesses. So hindi ko lang anay pangalanan unless kung paano nila affidavit at sa time may mention kong pangalan. Ginahingyo ko sila nga mas maayo pa mag-surrender na lang sila kay mas safe sila kung sa sulod sila kay hindi namon paguntatan hasta hindi sila madakpan. So ang positive identification ni Francisco Ipugon could solve sa sining kaso sa Belgian National? Yes sir. Amo na nga ang teorya naton nga Ipugon group ni nagpamatuod nga sila gid miyembro magpalaka isa kag even ang utod ni John Ipugon involved mismo. Na-identify na nato ni kung sino sila nga mga personalities and other members pa sa grupo nila. So anytime this week or next week ma-file na nato ng kaso kag nagapabilin ang papangita naton sa other miyembro kag nagapanawagan kita nga mag-surrender na lang kamo kay ang atong kapulisan sige kaluyong sa inyo subong. So hindi lang gali sir si Francisco John Ipugon ang ma-file ang kaso kundi may mga kaupdanan pa sa sir? Yes sir, ang mga notorious magyapon lang ang miyembro. We heard nga si Francisco John Ipugon sir daw mo ni kunong planner? Siya gid ang ginatumbong nga leader sa grupo. Okay. Amo na siya. Ginatanaw naton kung sino ang mga tao na sa palibot ni John Ipugon. Kung makapasaka iba ta kay kaso no mga kaso possibility kay pasaka ta? Sir, that is robbery with homicide. Hindi siya kapiyansa. Kaya ang mga kaso nila available Amo na nga nagpiyansa sila tapos hindi na mag-appear during sa hearing, mag-jump bail na lang sila. Amo na ang modus nila. Then si John Ipugon, nadakpan niya siya for pushing of illegal drugs. Naka-bail na siya sa plea bargain. Amo na siya nga nakagawa na naman siya, balik na naman siya sa aktibidades niya. Kinakadlawan lang nila, circumvent lang nila ang mga legal procedures and layin natin. Yes. Mga more or less number, sir, mga pila pang idugang nyo nga ipasakaan kaso, maglubas kay Francisco? Pila pa katao, sir? More or less? Well, more or less mga tatlo pa. Depende. Kaya ginakuan pa natin kung may salakyan sila, may establish pa natin kung sino ang driver, kung kung sino pa other persons involved. May mga pangalan na kita, ginaingyo natin sila nga mag-surrender na lang yun. Like for example, ang fathers ni Rivera sa Silay, si Ariel Rivera is involved man niya, notorious. Ang father niya muna nadakpan sa PIB sa Silay the other day. Ariel Rivera, sino na siya, sir? Ariel Rivera Ipugon. Kaisa na nila, Ipugon mangyapon na siya, membro siya gyapon sa Ipugon Group. In fact, involved gyapon siya dito sa pagpatay sa Belgian. Si Ariel Rivera, kaluon ko lang, involved sa pagpatay sa Belgian National? Yes. Amo na siya, anak na siya sa nadakpan the other day nga si Rivera man, si Arnold Rivera alias Tutong. Ang anak niya na si Ariel Rivera, dira na si Silay. Kung mo sir, si Ariel Rivera, madala sa kaso nga i-file niyo against Francisco. Yes sir, gina-finalize pa naman ang dokumento. Tingkuhan ko lang, amo na ang pangita sa kapulisan natin, ang tanan nga mga links nila, amo na ang tanan nga mga personalities involved, gina-paninguan sa kapulisan natin nga madakpan. So with this breakthrough sa kaso, Colonel, daw masiling naton partially makumit ang kinatawag ustisya sa kamatayon sa Belgian National. Hindi lang sir ang Belgian National, madamo pa nga krimen nga nahimo nila nga nakuha nato na diskubrihan.
Aksyon nga, Brian, si Police Colonel Henry Piñas, ang ato sining City Director sang Bacolod City Police Office. So, hopefully, lantawon tani ini nga mga inadlaw, kung hindi mga agad, next week iguro aksyon, Brian. Kaya gusto ni Colonel Piñas nga mabingo, kag mapapakol kaya ebidensya, nga once and for all, mapana nila ang kaso, hindi na magagawa ining ginakapig nila nga leader, si Francisco Junjun Ipugon, aksyon, Brian. Pero ang ining si Arnold Rivera, ginmention niya, hindi ni madala sa kaso, aksyon, Eric? Si ato natakpan sa kwan sa Silay? Hindi pa nalagaw sa kaso. Akso Brian, dapat depende na sa mga dugang investigasyon sa pulis nato ni. Pero tong bata yan ni Arnold nga si Ariel Rivera sigurado madalagi sa kaso. Inaya korting sa kay Colonel Piñas. May ginmensyon sa kautod pagid ni Francisco, kalaga wala ginmensyon niya sa aton na fully ang alan sa kautod pagid ni Francisco Junjun Ipugon na posible malakip ban sa kaso, aksyon, Brian. I see. Okay. Tining kaso ni ano, pangawat man ni ganiyo? Pangawat kaling kaso. Galing kiti, basibla may mga behind pag ibang dalom aksyon, Brian. Anyway, kinaukat pag isubong sa Bacolod Police kung ano pag iban nga mga kaso pala ni Francisco Junjun Ipugon nga na lakip ang iya sining ngalan, aksyon, Brian. Subong nagatipo sa ebidensya si Colonel Piñas dito sa Cebu, kaya may report ka maging igo mo siya sa Cebu mo. I see. Kati si Colonel Piñas hindi man malipod ng provincial director mo dito sa Cebu mo. Kag nga, kuando, ang amo ni kalagba, gadya mga armas nila, no? Ate, may mga posible nagka-finance pa sila, aksyon, Brian, Kag may guro may mga tao man nga behind sa ila, kung nga nga nakarmas ini sila sa mga matag-as nga kalibre, aksyon na, Brian. Gina-verify man gani ni Colonel Piñas ang dito sa may Panay, kaya maging igo man to sila nga grupo, aksyon, Brian mo. Kurtino? Oo, actually, ila sila nga operation kung ako maglantad o region-wide ni mo. Aksyon, Brian, hindi lang Bacolod, Negros, pati Panay. Kuratong baliling ba, no? Aba nagkaraga kinadig up subong ni Colonel Piñas, kinutihan niya man nga matig up ang iban pagit nga mga record ni Francisco Junjun Ipugon dito sa Panay kung ano ang mga participation niya sa mga kaso nga nagakatabo dito nga daw may similarity sa kaso nga kakatabo diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sige. Amo na report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric, magwala nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Aksyon Firing Line. Robbery with homicide, mga kaksyon, ang posibleng tubangon gindi na sini, no? Nga kaso sining si Francisco Ipugon, no? Tebe ginatudlo pa nga mga kopdanan diri ang gina-mention diri nga manadakpan sa syudad sang Silay. Amo ni si Arnold Rivera, no? Zamora alias Tutong, 47 anyos, may asawa, taga Barangay Ilupez, Silay City, Negros Occidental. Ini siya gindakop sa kaso iya nga pagpangawat man, no? Pagpangawat. Kag ngalan niya ni gumawa kung anong connection niya sini sa Ipugon group nga ini tigin mention to kay Nation Eric nga amay ini siya ni Ariel Ipugon o kon Ariel Rivera nga pwede madalaman sa pag-file sining nasambit iya nga kaso, mga kaksyon. To make it clear, mga kaksyon, na try na to nga makontak sa materiyon si Police Major Rolly Pondevilla ang hepe iya sang Silay PNP. Ang sininong status ni subong ano bala ang santo karon sang mga reports sang Silay PNP kag Bacolod City Police Office. Kaya tigna tudlo ni Binyas nga kuno sa Silay man may araman na nga grupo nga ini. Okay ni section Dale, no? Okay, sige. Ara sa aton sining linya. Gamay lang gid nga time kinadakpan ining si Kwan si Zamora sa warrant of arrest kag nakuhaan pa sang armas luthang ini, no? Nakuhaan pa sang armas luthang ini, mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Police Major Rolly Pondevilla, sir, good evening. Hello, sir. Hello. Hi, sir, mayong gabi. Yes, mayong gabi. Pasensya, sir. Section Brian Morden, Section Radyo. Check line naman ni sir, yes, dakpan na sir si Sir Arnold Rivera sa inyo, sir, no? Sa area sang Silay. Yes, may nadakpan kami di sa Hacienda Pula sa Barangay Lopez, Silay City. Baling kaso yan, sir, pagpangawat, pagpangawat. Yes, ang kaso sini ni Arnold Rivera is theft dira sa Sur nga bahin.
Tingala ko man nga hinigaran nagkapapanaog sang kwadriyo ang hinigaran Yes. Municipal Police Office, ano? Okay, sige. Sir, ginamuno diri ni Police Colonel Henry Binyas nga amay ini siya ni Ariel Rivera nga inang may ara sang angot sa Ipugon Group. Yes, matod na amay ini ni Ariel Rivera, si Arnold Zamora Rivera. So si Arnold, sir, may kaangtanan man ni Ayhan sa sininga grupo man? Based sa aton information nga isa ini siya sa mga membro man sa Ipugon. Okay. Mag-ano ginisla, sir, sang Ipugon nga family kay kun tawag ko di Rivera Zamora. Actually, ang iya-asawa siniya mo ang Ipugon. Ini si Arnold mo ining Rivera. Pero ang iya-asawa mo ng Ipugon gid ang apelyido. Ang asawa gali sini among may connection kag relative niya ining mga Ipugon family dito sa Kawayan. Yes, Amo na action, Brian. I see. Okay. Amo man lang ang amon, sir. So medyo anong ang name ni Rivera gani ginatag man ni sir sa sining ginatag maning name niya sa pagsulod diri sa Belgian National ining kay Arnold? With regards to that, why ko sa matugda si Action, Brian. Kay ang aton pagdakop sa iya is based on the warrant of arrest nga gin-issue sa iya sang korte. So, amo to nga nag-joint operation ang pulisan Silay, ang sa Hinigaran, kag ang sa Provincial Intelligence Unit, kag gin-serve ang warrant of arrest na gin sa iya. Ay, so yung pinaka nagagwa lang din nga information kati parintihan na isang asawa niya ining Ipugon Group. Amo lang amo ginada yung piho lang. Yes, yes. Tapos kag posible nga nangin miyembro lang sang Ipugon Group. Tamo sina. Amo lang gina. Yeah. Yes, membro sa Ipugon Group. Din isa subong, sir, na priso sa Silay lang, sir, or ginpadala sa Hinigaran? Actually, ari di siya sa aton custodial facility sa Silay City Police Station because during the serving of warrant of arrest, sang nadakop tayo ni siya. So, we are conducting search incidental to his lawful arrest. Kag nakuhaan taman siya sa iya position and control in 38 caliber action Brian. I see. So, ini additional case naman ni sir. Ang 38 nga ini. Yes. Yes, actually, na-file na natin ini siya sa illegal possession of firearms under Republic Act 10591. Action Brian. Ay kayang kaso yun nga pagpangawat, available mo 10,000 pesos, no? Ang ining pagpangawat niya. I see. Yes, Action Brian. Available ining iya kaso sa theft. Kag mas mabugat ining kaso siguro sa illegal possession of firearms. Basta din makabawi-bawi, ano. Anyway, sir, salamat sa imo sa confirmation, sa report. May gabi da sa imo, sir, kag mabuhay ka, sir. Thank you so much, Action Brian, and God bless. Yes, sir. God bless, sir. Action Brian Warden. Action Firing Line. Las 8:14 Action Radio Philippine Standard Time. Sige, no? Amo nang nagatinaod-taod lang ang mga information. So, ti asawa ni Arnold Rivera, among paryente ni Ipugon family, nga ginatudlo ko mo ning responsable sining pagsulod kag pagpatay sang Belgian National nga puluyan diri sa syudad sa Bacolod, mga kakak. Action Firing Line. At least mamat-amatan ko na. Mamat-amatan lang mahatagan gid sang hostisya ang kamatayon sining foreigner nga ini nga iniblang kaugalingon niya do palangga in ang Pilipinas kay dinhi siya nag-stay na gid ya upod siya sini Pinay nga pamilya. Ang ako nanto gusto mabalaan tanim lang ano blang kuni tudlo mo sa Action Oliver nga amo ni siya itudlo ko ni siya. Paano mo nabalaan nga mo gining suspect abe? Daw mo na be? Siya kay lunggan niya niyong isa utod, isa way. Amo na tanin, no? Daw mo na galing kato ko no inang hindi gid matumod kiti na sekreto kaysa korte na lang na tudlo. Daw pwede man na sa korte na lang. Ti subong ga doubt man ang utok sa mga listeners sa Action Oliver. Nga kon ano gid ba ka true baw? Ang ini nga ina amo na siya kay ti way man tabisan ni hambal tani nga kitaan ko nang kukoyon may ang kukoy na pag bit-bit sa 45 to kung normal ang kukoy na may ano na bisan laki siya may ara siya sang pulabla cutex ti daw siya giniyo. Di gani siyang ilong ina amo giniyo kami tatong ilong niya. Daw mo na bla
Subong, way lang kaysa korte lang. Ate wala tontas korte. Action Firing Line. Last 8:15, Action Radio, Philippine Standard Time, sa aton sa nga pagpangalagad. Pagbalik naton karon, kumusta tang balita? Kumusta na tong na-lockdown sa Barangay Stefania man? May mga gipang swab na to kay kabalo ka diris Bacolod, Subong. Sa kadamuon sa mga gina-contact tracing, maka-action sining COVID-19 nga may positive, abi nakasalamuha. Hindi ni pareho sa ibang nga pungsod, action level nga positive ang isa ka person. Ang tanan nga mga tao, stupad yun na, i-swab test na tanan-tanan. Diri sa aton, di tanan mahimo kay nga, ang mga test kits naton di jutay. Jutay, di ta kay gobla. So, ang ginahimo, subong naton diri for practical na lagi dyan nga pamaagi. Panilagan ang mga tao nga ginpang lockdown da, kung may mga nagbatsyag bala, may naglain ng kaugalingon, may ginhilanat, may ginubo, kung ano nga mga sintomas abi nga makitaan nga may connection sa COVID-19. Action Firing Line. Ibaloon ta karon Barangay Stefania, abi kay daw 1 week na to gin lockdown nga tong nagsuroy-suroy nga LSI nga nagpositibo dira sa Purok Pag-asa, syudad sa Bacolod. Balikan ko na karon kay giban pa nga balita. Dira lang kamo, balik kami ha. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon nga ipalang na
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time, las 8:29. Ginaendorso naton sa inyo maka-action ang DTX 500. Basta ikaw dira kuan man suffer man sang imo sining sugar, ano? So dapat ugalion nimo nga maggagamit na sang DTX 500 kimi tatlo ini ka mga anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sang glucose kag vicine nga naga-control iya sang imo sining blood sugar kag polypeptide man nga may kaangay sang epekto sang insulin mga kaaksyon, ano? Kag ini may araman sang kompleto para makompleto management sang inyo sining liver detox, mag DTX 500 kada adlaw. Kini siya may ara sang detoxifying compounds nga nagatinlo sang dugo kag atay. Ini may araman sang mga ingrediente, phytochemicals, kag antioxidants sa pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active kag healthy and fit. Magamit na sang DTX 500. Action Brian Morgan, Action Firing Line. Manamyaw kita liwat sa aton nga mga utod na katutok sa Nimaterion. Good evening, sir. Asko kon tuod nga wala na form ang LTO kay nagpa-emisyon ko sa bago amo na ilahambal sa akon lingin ulo ko subong kay expire na ang restro ka motor ko. Actually kadamo sa nagpinanawag sa akon nga wala kuno nagabaton anay ang mga emission testing karon dis Bacolod may mga ginapangayo para sa LTO.
Sige, pabosan ko na ha. Salamat gid sa information. Actually, by good PM, ini akon nang niya pag komento base sa mga tao sa Gabaligya, Shabu, nagtiro sa mga polista, action bray, hindi basaha ako number. Ano imo komento, sir? Wala imo komento. Good evening, action bray. Monitor gid kami di kada gabi. Family Latuza, gali sa Purok Bagong Silang, Barangay Estefania. Salamat gid ra sa inyo. Action bray, tamyaw hindi magtawag while gabasa ko, please. Action bright tamyaw ko lang si Buwan sa Kaliban, si Lodani. Salamat. Action bright tamyaw ko ang family Navarte sa Barangay Yubo kag sa Kabankalan, tapos bata ko si Christine Joy Navarte, Papayani Dinroy sang Barangay Yubo. Salamat. And good evening, Action Bright. Ask ko saan o ma-open ang PCs o luto. Do sige naman sila open, subong. Good PM, Action Bright, amyaw ko family Marinay, Pinida de la Cruz, kag palihog man greet kay Lola Linda, Mama Muna, kag Nong Jorin, yakadlaw man kami si Moba, thanks. Raymond ni sa La Carlota. Bati salamat gina. Balikan talang gamay abing Barangay Estefania, kay may ginlockdown na nga 26 tanan ka mga puloy-an, no? Sa Barangay Estefania, makaksyon matapos nga nag-positive atong isa ka locally stranded individuals nagkaran-karan madaslay no sa sina nga lugar. So kumusta naton kung pila na kadlaw ang nakalipas, may naghilanat man bala nga mga katupad niya sini mga tawo o kung ano nga sitwasyon, may na swab test da balang Barangay Estefania para ma-check man naton kung may transmission na gidla sa lokal ining si COVID-19. Action Firing Line. While ga-contact kita makaksyon kay Barangay Kapitan Jerry Tingson, may gabi lang kay Roxy. Na nag-monitor sa niyon si Roxy. Kabalo na ni siya kung sino ni siya opo niya subong si Tupi kag si si Tupi kag iban pa kag May Purano. Salamat gid sa pag-monitor. Sige, salamat na sa inyo. Okay. Online sa Firing Line. We have on the line Barangay Kapitan Jerry Tingson sa Barangay Estefania. Kap, good evening. Good evening, Action Bray. Salamat. Yes, salamat sa time, Kap. After a week siguro nakaligan sang gin-lockdown mo dira ang barangay, ng 26 ka puloy-an. So far, kumusta sa buong Kap? So far, kaluyan, daw pa man symptom nga gina-monitor nato, no? May asa kita da in charge nga PSW. So far, way pa reported nga symptom sa gin-lockdown nato nga area. So ina ang isa ka maayo nga balita, development ka daw hindi tayo makulbaan bla ngay nibla mga laton-laton bla ka pa, no? Yo, correct ko. Kag ano Kap, may mga nagpasaway man sa kay kabalo sa ibang nga lugar subong nagpinangakig ng mga alkalde dito sa San Carlos, kay kasalawayon sa mga LSIs. Dira Kap, kumusta ining pang lockdown way gid man sa may nagtalalaklas da sa mga kudalda? Ang gin-lockdown nato so far daw way man may nagpasaway gipamati man sila sa instruction mo, no? Kaya of course isa sa obligasyon nato ti ginapasalamatan nila guro ang suportar to dang mga food packs, no? Of course the resources ang barangay plus ang iyang syudad, no? Especially ang bulig ni sa ato city mayor, at least daw kontento man na pumuluyo kag lockdown naton, kag that's why isa na guro sang rason nga wala sila pasaway, Action Bright. Everyday gali Kap, may ginapadala ka to nga mga personal nga needs nila everyday? Ay di mga everyday as per kung required yet. Pero tingob na mo every 3 days may ginahatag ito nga mga kayuhan para sa ilan kinanglano nila. Pila gini individual gini Kap dirang ara sa sulod sa 26 houses ngayon wala kami head count ba? Pero 22 houses 22 comprising 22 houses comprising 26 families. Okay. May mga lumon-lumon mo. So damo-damo man damo-damo sa ang block 78 sang Purong Pag-asa. No? So kaya pa man sa barangay so far? Ati so far kinalaw sa road resources ang barangay, no? Ang bylaw sinisafety sa pumuluyo tanan mo, no? So dapat tutukan tayo hindi ta magilin magasto para lang sa kayuhan sa tanan. Saan gani matapos ni Kap ang 14 dias nga pag-lockdown mo dira? May time? Ika 7 days upon we will be waiting more 1 week more, no? So mo na ginahulat naton kabay pang tani. Wala lang may mga batong kita nga reported yung symptom, no? Kabay pa nga
padayon lang ni ato yung pag-monitor na wala lang kid. May mag-positive sa silang area. Yes. Ato nag-positive yakap nga mo ng source ang lockdown ngayon, ni kumusta to siya yakap? Nagaulat kita sa validated information from the City Health Office. Kaya kita nagabasi mo, no? So, ara sa Bisa-Abis facility, siguro gina-monitor man siya sa aton nga City Health Office, no? So, dira kita mabase sa aton nga validated information, no? Otherwise, mahulat kita kung ano manggida ang result, no? So far, itong mga contact tracing, tapos naman ito yung dadra si Mukap, no? Ubos-ubos na ginman to, no? Ubos-ubos na, no? Hasta to ang ginpangkatuan niya, no? Tuwing nag-dispatch man, nagpasalamat ako sa volunteer nga nag-self-quarantine, kutob sa nakakontakt sa IAP. Salamat din kong action by, ako gina nga pasalamatan naton sa inang sugit sang matuod, no? Kag nagpa-home quarantine voluntarily. Salamat gid sa inyo tanan. Amo ginang mayo gid di kana yawan pangita bla kag ang results ni pila kadlaw kun ibalik sa normal ang Barangay Estefania. Subong ga palangag ang mga tawo da pa sa palibot na labi na gid sa area nga gin lockdown bla. Yes, correct. Ang reaksyon bala nga hindi ang taga puro pag-asa nga mga sika driver, ibang driver di kasulod sa mga subdivision. Kinahanglan pa barangay clearance. Kaya dapat makasulod sila, no? So kaya mo up ko na ang panawag sila aftershock effect. Yes. Gara ganito nagambal sa akon sa sadya sir kay makon mo na nga magkuton niya ko nga taga diin ka nga driver. Di ka magsabag ito pag-asa kaya hindi ka masakyan Nasolusyon nato na nag-issue sa barangay clearance. Kaya hindi sila layo sila sa area sa lockdown. Ano na mo kay guro na ano na pasahero do pila kadlaw guro nga taga pag-asa mo kay once ka magambal pag-asa doon di masakyan mo. May pasahero niya mamangkot Yes, correct. Nag-place magani ko nga tanan yung napiktado nga driver na ikad or e-bike. Ang ko siya bugas, no? Na-identify ko na subong sa mga dapat maka-extend mo sa bulig sila. Mayo gid kay may mga inisyatibo kada kap kaluluoy man sila ang kilala ko to sa do pilagi kadlaw nga pasero ya to 4 bilog sa kadlaw kuno mo. Boys. Gali sugod guro buwas mata ko na sila kuan ayuda. Sugod buwas. Mayo gid. Sige, ang imo na't ipalabot kap sa taga Barangay Estefania kap. Sa tanan nga pumuluyo sa Barangay Estefania, no. Salamat sa inyo pagkooperar. Sa liwat iniyo punong barangay nagaayo nga dapat patiwala naton kung anong ginamando sang gobyerno, no? Ang health protocol sundo naton, always gid na mag-wear kita sang mask, yaboy naton ang tinipon-tipon, kita mag-ugyon mag-isa para sa pag gira natin kontra ini makamamatay nga virus. Ay kap last na lang gali. Madamo ko salamat. Kap last na lang gali mangkot ko saan ang distribution mo da kap sa SAP? Gahulat kita sang information from DSWD, no? Ginakumplito ang tanan nga requirements. Wala pa man ma-download ang budget. So ginahulat na pero gina-prepare nato action by. Sige ka. Ang tanan nga point of distribution gina-prepare nato. Kabay pa nga din magpariha imo barangay to sa barangay Banago nga nagsadya to sila sa kuano. Parte sa pondo bala nga gamiton para sa panagtag sang SAP bala ho. Ga-prepare kita sa action by, no? Kaya prepare kita na prote. Gina-follow na nato ng guideline na kuha. Yes, para wala kita wala may makita yang ang tao sa aton. Nasolusyon na naman ta. Salamat Kap, good evening. Thank you, Brian. God bless us all. Thank you. Yes, Kap. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Pasalamat kita Barangay Estefania kay aning mga 22 houses, 26 families maka-aksyon. So far, sa sulod sa isa ka semana nga gin pang lockdown inada sila bangod gara dapit sa area nila ining si pasyente nga nag-positive mga kaksyon. Wala kuno sa mga sintomas abi nga may nakit-an kita dira sa ila or si kapitan sa ila. Action Firing Line. Ina mayo nga development indikasyon nga hilway, no? Basi hilway gid man sa local transmission ining nasambit nga si COVID-19. This is mga kaksyon. Ano ba nang mayo? Dira pero waiting kita another 7 days pa kay pito lang kadlaw subong since nga gin start ining lockdown dira.
Mga behave lang yapon ha, behave lang mga taga Barangay Estefania ha, ang inyong mga kwandra, ang inyong sining face mask dira ka social distancing mo na pinaka-importante dira. No, para lang gid ga matayo yon di kag mabuksan na liwat na lockdown na kay kaluluoy man na sila. Kag congratulations kay Barangay Kapitan Jerry Tingson kay panagaan niya tong damo-damo nagapangabuhi Action Oliver dan sa e-bike kag tricycle mo sa Pag-asa da. Di may ara ko nang di masakyan kay pagambal nga taga Pag-asa kampuserong di masakay mo. Kulbaan kay basi mo ni muna pero layo naman ni sila mo sa kalaparon blas ang Pag-asa bla makaksyon. Las 8:45 olay hunon ko na lang si Action Marlon Hinabia sa Sinimatinian pero manamiyaw kita dia. Mayang bilang kay Sir Elmer Almorato, no? Action Brian, good evening. Monitor lang kami di Barangay 2 La Carlota. Roberto Hiraposco, no? Caraballo, naga-monitor man sa Fortune Town. Salamat gida, no? Alright, ang Ibandris Dalom, si Albert Salcido, mine. Check attendance lang kami Now monitoring your program si Isabela. Tito Corio, good evening, Exxon Brian. Monitor lang kami diri sa Mahinigaran. Greet ko lang da Fidel, Ramel, Totoy, King, may lang pagpamati. Si James Roger Ramirez Ikinap. Good evening, Exxon Brian. Watching here sa Dumanan. Jose Mongcal Torilla, Ruel Lanawan, si Roma, naga-monitor man sa Purok Isla, Barangay Villamonte. Barangay Villamonte, mga Binder Boys na good evening. Si Len Les Haug, check to man. Good PM, Exxon Brian, mayang gabi. Manda sa pamilya Magbanwa kay Rolando kag Lucia Magbanwa Panamyaw from Norway. Salamat gid. Sige, las 8:43 Action Radio Philippine Standard Time. Check na to nabi, no? Okay, sige, no problem. Okay, sige. Okay lang, no? Sige. Try ko na lang ipabati sa mga gabi. Mga ka-action, ang interview ko kay Mayor Rene Gostilo, ano, sang San Carlos City. Kay kaina si Mayor Rene Gostilo personaligin padulungan niya ang ila sining quarantine facility Action Oliver. Kay nakabaton siya sang information nga ang mga locally balang stranded individuals dito siya sining lugar. Nagapinasaway ito iya sa pasilidad nga dito sa Lagid Butang. Sa kainit malaguro sang alkalde, ginpadulungan niya to, kagindalaan niya sang megaphone, kag magsinggitan. Nga pala naog kamo, kagululuwa kamo dira, no? Ang allegations nga nabaton ni Gostilo, nga ining mga LSIs, sa sulod sining quarantine facility, ay pinangguba nila iya kay kapalo ka sports facility ni siya mo. Kay may mga kuan na may mga cubicle na da, may mga CR nga tahom na da. Pinangguba iya ko sa mga nagtiner da sa sulod iya sang nasambit iyang pasilidad. Magluwas sina mga kaksyon, may mga allegations pagidiri si Mayor Gostilo nga ang iban sining mga ginpang quarantine dira ay nagasululuyop iya ho. Action firing line. Ay nano man nga sitwasyon do. Kamo San Carlos ha, Bisaya po ni taga San Carlos mo, no? Taga Cebu, Bisaya pod. Di na to pagiparihuson ni taga sa Cebu nga daw kadungulis mga tao to, no? Maluwas lang sa mga mabuot. Ang lain pagidiri, kay mga aligasyon pagid, kundi may mga lalaki, Action Oliver, may mga kababainhan. Kung kaysa kuno may mga lalaki, yang nga sagi pamulpog tuya sa kwarto nga natulugan sa mga kababainhan, ay naginano iniman. Action firing line. Tingin himo iya, pinadalhan niya to sang madamo man nga pulis kag kanano nga mga monitoring to sa ila sini nga pasilidad pero hindi manami makon mo na nga pasilidad din sang gobyerno. For the meantime ginbutang ka mo da bangod sa pandemic ini pagkatapos manghilabot ka mo inyoy adi. Action firing line. Pero di lang ko ka-promise ko naming quality sa akon nga interview kay tingala ko sini nga do kapigaw sa akon sini pero try ko reply no? Try ko lang Pigaw gid quality yun. Basta mo na, no? May nagainom-inom tuya mo. Ang pamangkot, mala din halin, sino naghatag sa mga ilimnon, sino yung mga ilisay nga ini mga kaksyon. Ay grabe nga sitwasyon, iyan, no? Dugang iyang problema, no? Inom, gipangguba ang mga puwertahan sang CR,
allegedly nagsuyop-suyop sa illegal nga droga. Porte ya katabo pag ito sa siyudad sa San Carlos, walang pariho iniya sa siyudad sa San Carlos mo. Action firing line. Dapat ya mabutangan mo na sa manamo-damo gidang mayor nga mga pulis kag iban pa dira bao nagdugang ang problema. Las 8:46 sa aton sini nga pagpangalagan. Balik ko na gidugan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang alpha at beta nutrients. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Sige, gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen herbal capsule. Ini
nagapabalanse ini sa lawas ang tawo, no? Labi na gid ko nagasulolobrad ang imo sining sugar, uric acid mo dira ang imo sining cholesterol, ang hyperacidity mo dira sobrang asin kag sumuman creatinine magkaksyon iban pa, no? Pero kanaka Evergreen Herbal Capsule ka, ini ang makabulig patawhay dira sa imong kagalingon kay nga ini siya puno iya sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa mga kaksyon. Ini may 7 kasangkap nga isa ning 7 mamuning na turmeric blang ina-mention ta sa luyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C mga kaksyon, no? So ini mga produkto tanan sa idalom sang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Sa din mabakal ini sa mga butika diri sa Negros Occidental. Ano mga butika nga pwede baklan o kung pwede mo baklan? Amo ng Lisatan Drugstore sa Barangay Sumag, Chrismar Pharmacy, Barangay Bata, St. Anthony Drugstore sa Kingtown, Victoria City, Butika St. Roch, Kaksyon, Victorias, St. Veronica Drugstore, Cadiz City, Our Lady of Pilar Drugstore, Cadiz City, 978 Pharmacy, Cadiz, Inisya, 978 Pharmacy, Sagay, Escalante Pharmacy, Makaksyon, Zainin Drugstore sa Escalante, Mangyapon, kag mabakal man ini sa T2 or T2 JK Pharmacy Escalante, sa kay Mami Joy Pharmacy man Valladolid, Botica Fred sa Barangay o Konsyudad o Konbanwa sang Valladolid, mabakal ining Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. May balita patatani subong nga mag-oman mga kaksyon pero pawasan ta na lang niya, no? Kay gabi naman ni nagsulod ni. Ini lang may nagapang text sa mga alkalde diri sa Negros Occidental, ginagamit ang ngalan sang ginagamit ang ngalan sang officer in charge sang Negros Occidental Police Provincial Office kag magpangayo. Mahuya man tani sa ngaton sining officer in charge taga Luzon ini. Action Firing Line. Gamiton yung ngalan niya sa katuntuhan karon mahigkuan di karon taga Negros nga portig katunto kung sino man ni nagapang text dra. May nag-text ko sa isa ka alkalde niyo balya nagpakilala nga mo ni PD Palge mo sini nangayo kuno construction supply ya. Iti anhon man nabi. Ano man ay nano man man. Hindi niyo pagpakawi ang taga Negros ay Action Firing Line. Sobra naman. Hindi niya taga aton di blang aton nga officer in charge gina-assign na di. Ano ni karong isugay dito sa ila lugar to ay taga Negros Occidental to kadamo gito yung mga chupi gidyo. Oh, di bla? Pero pabuwasan ta niya kay gusto naton nga siya gin mismo amo ang makaistorya sini, no? Sadya nga obra ini. Maayong gabi lang sa kay Mr. Jomar Ilaco and family naga-monitor sini matiniyon mga kaksyon. Araman si Rosamay Banyes Robles, salamat gid Sir Romo Pasaporte and iban pa, no? Sa aton sini nga pagpangalagan. Si Elvis Biorom Arabana sa Qatar ni siya nagalantaw. Si Lynn, okay na basa ko ni Kina, na? Dory Hison, si Bingsky Dagomboy, Action Bright always kami na yung monitor sa Villamonte, Tumandok, Barangay Manghanoy, La Castiliana. Salamat, stay safe lang. Salamat, Kamanda. Tito Coryo, si Mibay, hi Action Bright, greet ko lang dagali si Mel Francis sang San Carlos City. Judith Calvis Pamposa, good evening Action Bright, monitor kami Emerald Street, Ramilo Village, Barangay Tangob. Melanie Arivalo, Albert Salcedo naga-monitor man, salamat gid si Isabela. Sige, diri man ta sa ipiak man nga side do. Amat-amaton tani para malabot taning iban gid diri. Action Bright, good evening. Paliw ko remind sa paghakot basura, grabe di baho basura sobra na isa ka semana wala gid. Makolek ko no ho si Terry niya sang Celine Homes. O IPM basi ga-monitor ka mo ang IPM ang Celine Homes naga pangayo sa inyo tabang. Action Bright kon mga lapit lang kuda kanamit nagid lampusan ikog pagi. Ari ko kontray gini sa ako no lampusan niya ko kuno ikog pagi. Ikog pagi na ang abi ko ako lampusan. So hindi ko na ipabasahon kay tinikal man ng imo nga lampos-lampos ikog tagi. Action Firing Line. Kilala ta na katoy. Hindi ka bala magmuamo na kay so kita karon kay ano. Good evening sir.
may gapanawag, oh. Ang gapanawag paliyog lang ay, hindi man bi magtawag kay gaano ko gabasa. Kay inasang way ko gabasa, way ka man gapanawag. Subong, imbis gabasa ko, gapanawag ka na naman. Ahay, sobra ka pa sa ano man. Good evening, sir. Bisyo na ang kanlaon kay ginaguba sang PNOC. Ang bukid namon di. Damo ni buho nila, wala man pulos. Si Apong Alagos. Tuod. Magkutuntang PNOC. Bigo nang ubran na da. Dali gilang kay Sabton Trenebio. Hello? Hello? Gin-off mo man, imbis sa bata ka. Action Bray, gaula sa ilog, baskog. Gaulan guro ay. Gaulan guro na yun. Matyagan ko ng isa ring sagi katawag sa butahe, gini mo. Sa pagkasabad, gidya mo, no? Kaya inasan ka, way ko gabasa ka cellphone, wala man ka panawag. Pero kung magbasa ka ni, hala, sako pa rin niya. Sa pagkasabad, gidya sa imo, no? Prangkang istorya. Galing kanta ko lang hilaswan ako. Kaya pa magkaisa. Sabi mo, gagapiktuhan di sa akon nga mga listeners nga mga nag-text sa akon, di ko mabasa ang ilang nga text. Kay sagig imok panawag. Makigan ko di sa iban karon nga formal bli mag-text to. Good evening lang ako no sa kay Kuana, sa bombero kuno diri sa may amon kay Bia Jonathan niya. Salamat gid Bia Jonathan ha. Gani, amo ni siya nga panawago. Hindi sagi panawag. Hindi sagi panawag kapila ko ni suliton pro. Okay, kung sige yun, pag i-block ko gining number mo. It's for us to prove that we can heal as one. We heal as one with kindness. May kabilang kay Pilar Angeles Canha. Good evening, sir. Always kami nagapamati diri la Castellana. Upod ang ako, nanay, Jotay, Angeles, mga bata ko na nga si Colleen, si Kendrick, kag si Kenneth. Salamat, gid. Mary Ann Grace Mahilo, managa-monitor mine. Upod man si Alan. Si Merly Dolido Magallanes Araman. Bia Jonathan. Sophia Mokoy ko, salamat, gid. Si Dory Hison. Si Jovi Monares, naga-monitor man. Diana Consolacion. Naga-monitor man subong si Madam Mierna Zapanta. Sang Spar 16. Naga-tutok di sa aton nga pag Spar 13. Ang Don Salvador Benedicto. Salamat gid. Wala kita sang igo pang oras makaksyon sa aton sining pagpangalagan. May gabi lang gali kay Sol Ping, kay Ma'am Noble, and kay Ma'am Aro ko, no? Si Sir Felix Magtulis Villatora naman, naga-monitor man. Upod doon naga-monitor sa Agapito Pagtalunan, kag si RJ Caballero. Salamat. Upod sa pagkos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magmanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason. Upod man nato Action El Ray Dotilios sa aton sining nga IT. Sa News Center, kabag-up nato sa aton nga pagpangalagad sa Wagabi Action Dale Salazar. Standby karon sa Action 9 Patrol, with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati kita buwasa. Sa mga yapon ng estasyon kagoras, ini sa Action Brian Borden. Nagapasalamat gila. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,